Ginalauman nga magasugod na ang pagtukod sang Panay Guimaras Negros Bridge nga ginakalangkagan sang publiko sa tuig 2025. Ini sa tion nga makompleto na ang detailed engineering design o kundi kung matapos ini sa gintalana nga schedule kag maaprubahan ang pondo kag implementasyon sa Investment Coordination Committee o ICC kag sang National Economic Development Authority o NEDA Board. Santo pa sa ahensya, nabato na ang tanan nga gina-require nga local endorsements sang provincial, municipal kag city councils sa tanan nga mga maapektuhan nga area. Nagpasar naman sang Resolution number 33 series of 2022 nga naga-endorse sa pagpondo kag pag-implementar sang nasambit nga proyekto. Naibiluan nga ang Panay Guimaras Negros Bridge ang nagalawig sang 32.47 kilometers. Kung sa riin, ginakalangkagan ini sang publiko ang pagsugod sang konstruksyon, bangod dako ini nga mangin kasulhayan sa trapiko kag pagbiyahe sa tion nga matapos na ini. Kagini si Kabanderang Kim Kaluig, nagabandera sang matutud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.